On Police Station 7 padayon nagapangusisa sa kaso nga pag-hold up kag pagkarnap sa mga salakyan sa barangay Mansilingan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Masobra isa kagatos ka mga health worker sa Cebu City ang natapikan sang COVID-19. Ginpahayag ni City Emergency Operations Center implementor kag City Councilor Joel Garganera nga 132 ka mga health worker nga pumuluyo sang Cebu ang nakakuha sang virus sa ilaman nga trabaho. Sila ang na-assign sa 31 ka mga hospital, klinika, laboratorio kag Metro Cebu. Apang nagapati naman si Garganera nga ang transmission sang virus ang hindi lamang nagikan sa ginatrabahuan sang mga nagpositibo. Base sa datos sang Cebu City AOC, 95% sa mga health worker ang nabakunahan na kag mild symptoms lamang, samtang asymptomatic naman ang iban sa ila. Amo ini ang bulubintaha kung kaisa nga nakapabakuna ka. Kay hindi iya makasiling ang aton mga kauturan nga kumplito ka na, fully vaccinated ka na. Hindi ka madutlan. Madutlan ka gihapon. Madamo gihapon sa mga nagkaladutlan nga fully vaccinated na, ang iban first dose na. Ang maayo dira nga balita, matapikan ka wala kwestiyon sang kagaw, pero hindi lala nga pagtapik, mild lang nga pagtapik. Wala kwestiyon niya nga hindi ya garantiya nga kumo fully vaccinated ka na, hindi ka madutlan sang kagaw. Madutlan ka, pero sa nasiling na ginasulit naton, hindi tuman kagrabe. Hindi lala ang pag-igo, kay may ara na siya nga panagang nga nasulod sa lawas nimo. So, dako ang bintaha nga dapat gid sa aton mga kauturan magpabakuna, pangdepensa. Hindi lamang sa orig nga coronavirus lakip na, sa bag-o nagbalata, mga Delta variant, kag iban pa. Amo ina ang aton panagang kay tub-tub nga ining kagaw nagapuyo sa aton adlaw-adlaw nga tanan, proteksyonan naton ang aton lawas. Amo nagilang na ang aton pangbato. Wala na ta mahimo, ara na siya. Naghulat sang kay gayunan nga magluya ka, nga wala ka magamit sang kagamitan nga pwede kanya sudlan ka sang kagaw. So, prevention is better than cure. Amo ina siya nga dapat hindi kita magkalipat, hindi magkumpiyansa. Ang iban niya fully vaccinated niya, hindi na ko ya mag-face mask, hindi na ko mag-face shield, hindi na ko mag-social distancing, abyan, delikado. Kadamo sang fully vaccinated ang nga inigo sang kagaw. Amo lang galing ina sa nasiling naton, hindi tuman kalala. Pero may ara man niya nga fully vaccinated nga ginigo sang kagaw nga napatay man. So halong hindi magsalig sa tanan nga oras, sa tanan nga tion, kinahanglan maghalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na, morning na. Sa bilog nga Dakmanwa, sa Bacolod, bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Kamusta? Huwibis subong. O kamustang aton mga dalanon? May mga low pressure area naman. Hindi katingalahan nga may gulugalom. Kamusta ng palibot? Kamusta mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Tungdan ina sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalagyan ng mga tagpalamati, good morning. Ang sitwasyon karon sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod masyado katawhay, no? And subong aga Aksyon Fred, ang pila naton nga mga kauturan, especially ang nagahandom kag nagalaom nga marehistro sa syudad sa Bacolod, still aga pa, nagpila na no sa kilid sa police station number 1 going sa area sa Comalika office Aksyon Fred. Din ang iban kagang kalabanan diriya while alam madugay nagpanaog ikan man sa iban nga mga barangay diri sa syudad sang Bacolod.
ang downtown area, subong nga kagahon, siya duman ka tawhay. Kung lantawon ta ang dalanon action Fred, masyado ka tinlo. Kagang mga basura ka kung kaisa kinabilin gid lamang sa gabi kag sa higad o kilid sang dalan ang gin-pick up naman sang mga miyembro sang IPM. So mayong performance. Ayo ang Ang daira nila nga gabi ako tondo okay na. Yes, Aksyon Fred. Pero kabay nga magpadayon kayo mabudlay kung kaisa ginadayaw sila. May mga panahon man sila man ang kapadayaw. Inabangod man Aksyon Fred nga may mga obligasyon sila nga kung kaisa gakalipatan Aksyon Fred, no? So, pila ka mga utod ta, especially ining mga drivers, amat-amat naman sa pagmaneho, damat-amat naman sa pagbiyahe, karon nga kagahon special Aksyon Fred ining mga jeepney and tricycle drivers. Although pipila pagid lamang Aksyon Fred, no? No, may pila ka mga observations sa bunga kagahon Aksyon Fred. Ang pila naton ka mga kauturan, especially ni mga bantay sa mga pasyente, kilid, o kung napahamtang o kung nagpungko ang iba niya gani Aksyon Fred, katulog na sa kilid sa dalan, particular Aksyon Fred, ining ara sa mga sidewalk ang gahulat man nga malawagan ang ila pangalan para naman makasunod sa sulod sa ospital matatapan ang pila sining mga himata Aksyon Fred, no? By the way, antes ko malipat Aksyon Fred, importante ni sa tanan, no? Happy 21st birthday kay Aksyon Nani. Birthday subong. Birthday niya Pitsa subong. 5 sang Agosto. Yes. Tingala mga ni si Aksyon Oliverde kag si GM niya ano ning mga pamahaw ning kagahon pa ni. Pati ako nakibot. Anong duman ko nga birthday gali ni Aksyon Nani Kiraw. Nani, Aksyon Nani, thank you gid sa pamahaw. Happy birthday kay Aksyon Nani Kakiraw, no? 21st birthday debut niya subong. And of course, expect pa Aksyon Fred, may mga maabot pa mga pamahaw kay subong patulong man kami kay Rosaya. Medyo mainit-init pagid niya dalalon karon nga aga. Areglado. Rekta sa patrol. By the way, ang observations ang patrol, ang ginatulong sa inyo sang Rekta sa patrol with Aksyon Nani Kiraw. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa kolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:40. Kung tani matag pa ko sang mino pagkaon karong nga aga, okay na. Garaguso kag init-init mga pandesal ang gindulong dire sa kadlawan ni Aksyon Nani Kiraw. Kompleto ba? Namin ni kay may hagpok na nga pandesal, may pansit nga bagong luto pa. Porte ang kadlawan ni Aksyon Nani Kiraw. Aksyon Nani, halong, kabay pa nga mabusog mo kami karon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Roll call, dali lang. Kaya ang oras ginalagas naton, Toto Alex Muntisa Arana, si Inday Blasa, good morning man. Kay Idi Ismakilan, nagaupod sa aton, happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio siling ni Alex Muntisa. Salamat gid sa imo sining nga panamyaw. Subuman kay Junel Cartel Bilyote. O sige, da sa Central Baaw kuno, good morning. Kay Vanessa Mayo, good afternoon dira sa inyo. Dira sa Montiaga pa. Bao live stream from Rochester, Minnesota. Vanessa, morning, mayong hapon dira sa inyo ya. Kay Jill Buencochilio Talipan, o sige. Kay Teopilo Espanola Jr. O, birthday to me ba? Birthday yaman. Monitor lang kami dia sa Tagda Sontri sa Hinigaran. Kay Teopilo Espanola Jr. Happy birthday man. Sige. Si Millie Uligo live
dira sa barangay Tangob. Kay Daday Ilado, good morning sa Aksyon Radio. O sige gapamati kami sang mga balita. Salamat gid kay Daday Ilado, good morning man. Kay Milvin Solidarios Abdo, mayong aga, live barangay Malingin, Bago City. Kay Ibon Boucher sang Germany, good morning. May lang pagmonitor. Kay Milvin Solidarios Abdo, good morning man. May lang pagpulo pamati, upod-upod. Kay Evelyn Suliba, monitor kami dia sa Mandaluyong bao. Muning kuno taga Sitio Pakol, Barangay Alihes. Kay Lito Sicondes, good morning. Naga-monitor sa Riyadh, sa pungsod sang Arabo. Kay Miriam Grace Yungke, good morning. Morning man. May lang pag-monitor. Kay Rot Antikinya, na morning, aga pa. Sige. Kay Dilia Liabe, ga-monitor man, karon nga kaagahon. Morning sa inyo. May lang pagpulo pamati. Diri anay kita, no? Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa live. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Tropical Depression Goryo ang nasiplatan 785 kilometro na aminan na sidlangan sang Itbayat, Batanes. May kabaskugon nga hangin, nagadangat 55 km por ora malapit sa sentro, kag may pagmulumadlos nga nagadangat 70 km por ora. Ini nagahulag sa naaminan na sidlangan nga direksyon sa kadasigon nga 15 km por ora. Habagat ang nagaapekto sa pungsod. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sa habagat. Kasarangan tubtob makusog nga huyop sang hangin, gikan na bagat na nakatungdan ang mabatyagan sa Visayas, kag ang baybayon mangin kasarangan tubtob mabalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na. Sige. Kay Grace Pos, good morning man baw. Pandisal. Sige. Happy birthday sa mga kaaksyon. Okay, nanikiraw. Kay Sherwin Hugos, good morning man, gapamati. Murina Esconde Sarada sa barangay Sibukawan, Isabela. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Gira kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kay Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino. Kay Pare Remias Arroyo, good morning. Kay classmate ko Efren Pumpirada na sa Merkado sang Sumag, Gamonitor man, good morning. Kay Barbinsi. Kay John Hidalgo sa Manapla.
si pare Erneng Horilla naga-monitor man ini sa mga Agustin family sa Kawayan. Good morning lang. Kay Ihado Richarda kag Ihada Toto Bino sa Barangay 4. Kamusta? Luto ng pamahaw ta. Namit isla magluto. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasmarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita
sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, kagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman apat kuman kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Suwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion Medyo halong-halong kita sa aton kabataan, ining Delta variant kani, kumadumduman na detect ini siya sa itong bulan sang Hulyo. Makalalaton ini siya, mas makalalaton suno sa report ing kumparar sa iban nga coronavirus. Delikado. May pila na kabataan, 17 anyos papanaog ang natapikan sini. So sa mga ginikanan, extra nga pagalong, kamo ang ginasaligan naton nga among magatag advice sa inyo kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kay Purita de Meren, good morning. Kay Jinky de Alagdon, morning kuno kay Mr. Biboy Villasor, Banisa Kagdok Mayo, miyembro sang EFC kag sa pamilya niya sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Mary Grace Eugenio Permen, good morning man. Kay Romar Tamayo, sa Hacienda Kandakit Farm, on duty guard. Bawa. Kay Alan Michael Baikin, good morning man. Happy, okay, salamat gid sa tamyaw sa aton anibersaryo. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Kay Remia Dantes Hino, may lang nga pag-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Aksyon Radio! Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon Aksyon Radio. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa milsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pagwa sa ngiko abyan, ilo na ina sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:05 na. Porte na ho. Ang halos pipila ka mga probinsya sa bilog pungsod Pilipinas daw paidalom na sa enhanced community quarantine. Porte, istrikto na kayo. Porte nga paglaptas ang kagaw ba? Ay, oo. Daw hindi kita pagluatan sang kagaw. Kay Raymond Legaspi Pinida sa La Carlota, muning pamilya Marinay kuno, mamaya kaglula Erlinda, aga pagahimos na. Eliser Likayan, kay Erwin Di Catoria Gonzales, sang Maaw, good morning man. Kay Christy Nibonuibo, good morning. Sakto ni Nino Nuibo, ang iya sini nga apelyedo. Diri kita, pasudlon tang report sa porsa sa ngaton kapulisan, Police Station 7, no, padayon nagapangusisa sa kasong paguldap kag pagkarnap sang mga salakyan sa barangay Mansilingan.
Pulis Balita. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Wala gid sa may nakuha nga klaro sa CCTV nga ginlantaw sa Police Station number 7 sa natabo nga hold up kag pagkarnap sa Martes kagahon sa isa ka restaurantera sa may Barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod. Ini ang parayag ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sa Aksyon Radio. Kung mo Frebadumduman, ang biktima sa pag-hold up, amo ini si Patrick Ledesma, 29 anyos soltero, kag Pearl Joy Dikinya, 26 anyos daraga, lunsay pumunuyo sa Barangay Alihis, siyudad sa Bacolod. Nakuha sa mga hold upper ang 3 ka cellphone, Apple nga laptop, kag indalaman nila sa papalagyo ang gray nga Toyota Wigo, kag ila man ginkuha ang cellphone, kag motorsiklo sang isa ka Grab driver nga si Ray Calvario, 29 anyos may asawa, pumunuyo sa Glendale Subdivision, Barangay Granada, siyudad sa Bacolod. Suro sa kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 Action Fred, nga na-turn over na nila ang salakyan nga Wigo sa tag-iya, kag ila karon gina-verify ang matudtuod nga tag-iya sa Mitsubishi nga muni ang gingamit kag ginsakyan sa mga holdupper sa matabo ang insidente. Ang Honda Beat nga motorsiklo sang Grab driver Action Fred, ang tubtob karon wala pa makita sa mga kapulisan. Wigo nga na-recovered nato naging karnap diri sa area ng Barangay Ilves. Kaga sa wagtaton diri ang control na may ginbilin dito nga shock siguro nga auto dito sa area sang San Mateo subdivision sa Barangay Mansilingan. So sang check naton dito, confirm ni sang mga biktima nga muni mga halakyan ng ilang dito ng vehicle actionary. So subject for confirmation ni naton kay gintawagan naman naton ni ang LTO kay nagahatag na sa aton sang owner sang tagiyan ni bala. So papanuap na nato ni subong sa insurance pag sa BPI kay ito ang naputan dito sa tagiya sa BPI niya yung nakiyang payment actionary. Muna yung gamit so ito kabalo kung inisang talakyan tagiya ginibalang hold up pero or basi kung ginkarnap gid man nila kaya muna yung gamit nilang talakyan la sa amin sa transportation kay ito pang concession kita sa mga ibang yung mga hitid sa police station 1 to 10 nga sa ila area may mga spotted yung mga talakyan nga subong sa actionary pero kung check natin dito sa LTO, pag sa BPI, sunod sa tagiya, yung follow-up natin paghapon, login parimati niya na nila kay niya na viral sila na year. So, posible ba may nag-assume lang nga tao kung wala transfer ang ngalan. Kag, muna yung may ginapalo-up na subong actionary ng mga personalidad niya related sa mga salakyan. Ano nga mga vehicle ka na siya na-recover nyo ka na siya sa crime scene? Balik yan mo niya ang number 1 ng Wigo nino, na-recover na natin dito sa may Gonzaga Street paghapon sa Ngaga. Kag, pakustudingan nila natin, balik na natin sa tagiya. Kagang isa ka salakyan naman, naman siya ang shop na Mitsubishi na gingamit nila as a means of transportation sa ilang mga aktividades. Ato naman ang subong ginapaluap kung sino ng tagiya. Kag ang motorsiklo itong naging karnap man nila ay asang Grab driver actionary. Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sa Aksyon Radio. Ining report, ginadulong si report kay sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Medyo relax kita, no? Medyo halonggid. Wow, sa Cebu, hindi na gid masudlan ang mga hospital. Ginutok na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Kay Ruby Vilyases Pilyado, good morning. Kay Art Tandoyda. Kay Richard Malayang sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning man. May lang pagmonitora. Kay Ning Judy Kalubihan, Arostiki, good morning. Alin dira sa Gold Crest, mayong aga lang. Kay Mitzi Chris, ano ni siya? Godamgo sayo. O, sige. Kay Diding Alohaminto, good morning man. Pud-upod lang kita. Tagsagid ka kagahon. Mabalik kami pagkatapos ini.
Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asin, kaya ang Dr. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. 16
Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery First Draw 1826. Una nga bula 18 kag 26. Second draw 38-8. Ikaduha nga bula resulta 38 kag 8. Third draw 8-17. Ikatatlo nga bula resulta 8 kag 17. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sa Lotto 645 kita, jackpot 11,114,277. Kombinasyon in any order 42, 34, 24, 2, 38, 23. Resulta sang 645 42, 34, 24, 2, 38 kag 23. Diri kita 655 ang jackpot 77,608,491. Resulta in any order 27, 49, 6, 30, 19, 22. Resulta sang 655 27, 49, 6, 30, 19 kag 22. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na kay Michi Chris Kiamco Sayo, good morning. Kay Imbong Jo Campos ang Maaw, si Manjo Arnijo Araman. Kay Raquel Di Maalas ang Pontevedra. Kay Kagawad Timay kag Munit Lubaton sang Mambulak silay ga monitor ginatamyaw kamo ni Milili Oligo. Kay Angela Gayondato Castillo muning kuno tamyaw ya bata ya sa Libanon si Maricon Castillo kag si P. Domingo sa Bangga Tutong Barangay Pilisa. Kay Aida Alunanda, good morning. Happy 52nd anniversary. Salamat gid sa panamyaw. Daligid lang may pamangkot lang ako sa inyo. May asma bala ka mo. Wala untat nga pag-ubo. May pneumonia ka. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Medina, good morning. Tamyaw yala kuno Bimbo Arcilias sang Barangay Binubuhan. Kay Niel Brian Baloes, good morning man. May lang pag-monitor si Banisa Mayo, nagagwa ang iya ngalan. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio
si Eduardo de la Fuente. Anchorman of the Year, Art Tayupoy. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang report naton sa City Hall sang Gunia Panglunsod, pinapangabay nga ikonsiderar ang drive-thru vaccination. Balita City Hall.
Detalye siniupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bago Action Fred, nagapangabay ang sagudang panglungsod sa Bacolod sa talatapan ni Bacolod Mayor Bing Leonardiang ay konsiderar ang drive-thru vaccination na kontra COVID-19. Ini ang base man sa resolusyon gin-author ni Councilor Carl Lopez kag hinanimo sa ginaprobahan sang konseho kahapon nga adlaw. Ginapangabay ang opisina ni Leonardiang nga magpangayo sa IATF sang dugang alokasyon sang bakuna, tugutan ang random vaccination kapag konsiderar sang drive-thru vaccination. Sa level 1 Action Fred, nga ang vaccination program sa Bacolod ang wala nagatugot sang walk-in sa mga vaccination center, kundi dapat mayara ikaw sang schedule para matagan sang libre nga bakuna. Solution requesting the Office of the City Mayor to ask the Interagency Task Force or IATF for additional vaccines be allocated to the city and to allow random vaccinations to anyone who consider drive-through vaccinations. Nabatian ang paliyag ni City Councilor Carl Lopez. Santon Plus Gold mga ka-aksyon na umpisa na ang pag-inom sang Santon Aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Makakululuba man yung diltaw, nakasulod ni sa kuno, sa Siyam Karyon sa Pungsod, Pilipinas. Extra nga paghalong morning kay Diloterio Acosta Gare, kay Marijo Olivar, kay Janice Laos, good morning man, kay Nimisha Roque Sangtangob, kay Rodolfo Jaime Jr., kay Tiny Pabon Vito, morning ko no sa asawa kay Juliet sa East Home 3, kay Ronald Bisira, good morning dira sa San Agustin, Romblon. Mabalik kami pagkatapos ini. Santon Plus. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Na pauntat nga vaccination bala sa Negros Residences sang Lunes, padayunon kuno subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Subong adlaw Huwebes, magapadayon ang damlaglang game pauntat nga vaccination sa Negros Residences sa Madalan sang Katoslaw, unhan namang sang Provincial Capitol Building. Bangos rin liwat kinilauman ang paggalinya sang ginatos ka mga vaccines sa gwa sang among vaccination area. Bangod nakaschedule ang kapin 700 ka mga vaccines nga bakunahan sang first dose sang AstraZeneca vaccines. Nagaligad nga Lunes, may kapin 200 na ka mga vaccines ang nakalinya sa gwa sang Negros Residences. Apang magunman sa wala magsalanto nga figures angot sa listahan sang nabilin nga bakuna kag listahan sa mga dapat bakunahan, ini ang temporaryo nga ginpauntat ginpasiguro man sang gobyerno provincial nga hindi na masulit
ang among hitabo kag masamina nga usisaon ang listahan o kon figures angot sa vaccination program. Ang aksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42 na. Kay Ramil Pahilanggada, good morning. Morning ko no kay Mrs. ya, kay Grace. Kay Rodolfo Jaime Jr., morning sa Jaime family sa Magsungay, Pamilya Espanyula sa Barangay Pahanukoy. Kay Atia Kim Iriman, good morning. Kay Edi Laos, kag Nanay Sabil San Victorias. Kay Mox Espanyula. Kay Milvin Solidarios Abdo. Kay Mercedes Chang sang Bagak Bataan. Good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Garagay! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, preso karon sa police station number 9 ining duha ka mga persona matapos na aktuhan sa mga otoridad nga nagka-engage sang illegal nga panahor sa barangay Sumag diri sa siyudad sa Bacolod. Ang mga nagkaladakpan mo sanday Efren Flores, 36 anyos, kag Vincent Capalo, 19 anyos, lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Ining duha aksyon na Fred ang daktuhan sa mga police operatives sa idalom sang police station number 9 nga nagahampang sang bugoy sa diin na recover sa ila ining 180 pesos nga bet money kag subong man ining 6 ka piraso sang batad shells ginapatihan nga mga silbing Q shell sa illegal nga panahor. Ining suspect kung mga nagkaladakpan ang ditinido karon sa custodial facility sa station number 9. Samtang sa police station number 10 ginaresto man ini si George Medel, 52 anyos, kag residente sa barangay Felisa diri sa siyudad sa Bacolod. Ining si Medel aksyon na Fred ang naaresto sa mga kapulisan sa area naman sang Takuling matapos ginserbihan ini isang mandamiento di aresto sa kaso nga pagpangawat. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Kay Randy Artiega Santisas, good morning. Kay Abrinica Windel, kay Shirel Kadimas sang Metro Manila. Si Utay Benedicto, tamyaw yakuno si Joseph Kalingkag Kagjo, Hurulan sang Manlukahok si Palay.
Basi Elizabeth Malakagamala Arasya. Elizabeth, good morning. Kay Arman Regalado sang Muntara Isabela. Kay Anabilia Amuyot, good morning man. Kay Dante Makilan. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Doc. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalapnag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad. Kay Re Barayuga, ga monitor kuno sila sa barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. May TC.